Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-apat na kita sa bulan sang Marso tuig 2021. Ika-apat ng adlaw mga kaaksyon. No? Ito kadasig lang, no? Dugay-dugay daw manugtapos naman ang bulan sang Marso. Ay, daw mabatsagan mo na ang init subong daw Kwaresma na, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa sining mga inoras,
Ang iban sini yara lang sa ilatag sa ka mga puluyan. Ang iban sini masako-sako bangod nga may ginatapos lang kag may ginahikutar sa sining nga adlaw. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa CantongNo Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Importante ginapanumdum tagid sa inyo sa matag adlaw nga dapat may face mask, social distancing, kag face shield kita nga balon kunyara kita sa gwa sa aton sining nga puluyan. Wala ka na sang iban pang balunon dira. Except sa mga personal mo dira nga mga hilikoton, dapat may face mask, face shield, kag social distancing lamang para likaw sa COVID-19. Ay, pwede. Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginandra, Oxlang, o sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, sa gihapon ng health protocols ta hindi ta pagkalipatan kay yara lang si COVID-19. Sa mga kaaksyon ta sa oriental side sang isla sang Negros, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa Bugos nga Region 6. Sa mga kapwa-probinsyahanan, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kay karon dugay-dugay tirahon tay ni bangod man ngang PDEA may reaksyon parte sa paghalog kuno sang border. Isa sa mga ginalantaw nga mahapos ko nung pagsulod sang droga sadto sang may mga checkpoints pa at hindi pa man to sila kagiho mayo kay way man sila tao sang baligyan subong kay nagrohalog-alog na ati ara naman lang sila depende na nagaling sa kampanya sa aton sining nga mga otoridad, no? Ay pwede. Sige, sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa atong siring pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon na Marlon Hinavia. Ini may kang tanan sa sunod-sunod nga surprise drug test ginpatigayon sa San Carlos City. Kag COVID-19 active cases sa Negros Occidental nagsaka sa 108. Daw kadamo no mga LGUs to daw kadamo sa Manapla kahapon do pilagid to kabilog to. Ay puwerte. Medyo paghalong-halong gali kay mga kwanisla mga outside residents blank alin sa Manila nagpauli diri gin-swab nag-positive. Ay puwerte. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay kabalita ni Aksyon Artay Hukon. Siyudad sang Bacolod preparado na sa natalanang pagpatigayon sang pagbakuna sining weekend. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa paghalog sa mga border control isa sa mga faktor nga ginalantaw sang City Drug Enforcement Unit o konsidiyo kung nga mahapos ang pagsulod sang droga sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Maki-update na isining kamatayon sang isa ka pulis sa Banwasang Calatrava. Di kapulisan sa Banwasang Calatrava may duha na ka probable suspect sa pagpatay kay Staff Sergeant Gotera. Mangunguma sa Banwasang Binalbagan ginpatay sang kaingod sini. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba
BJMP Assistant Regional Director nagapilar sa mga LGUs nga iupod sa listahan sang pabakunahan ang mga PDLs. Kag inyo PL Secretary General nga ginbuno kagabi sa Iloilo, yara na sa stabling kondisyon. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, City Social Welfare and Development Office sa siyudad sang Cadiz, padayon sa gihapon nga serado, bangod sang isa nila ka-empleyado nga may close contact sa COVID-19 positive. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa La Carlota, personang nadakpan sa may bust operation, ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Abuso, pila ka mga local government units o kon LGUs nagpamalabag sa pagkakasang pila ka mga travel protocols and requirements. No vaccine, no work policy, illegal suno kay Belio. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6 sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga ka-aksyon ta, lihog ta i-like kag i-share ang aton sining programa kay tinguhan tay na karon nga mabasa diri sa aton sining pagpangalagad. Sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining program, salamat nga daan. Kag sa mga yara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph at agan taman igtalupangod na karon dugay-dugay magkatayin kita ang inyo sining mga mensahe. Daligid lang kayari na ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Huwebes ika-4 ng adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 31 kag 36, liwat 31 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay pangunahon tani anay tirang aton sining nga mga ka-aksyon nga nag-like kag nag-share sa aton sining nga programa. Amo man lang na kasimpleng ginaayo ko sa inyo. I-like lang kag i-share ang aton sining program. Tapos padala dayon mensahe kay tirahon ta, no? Ayos. Daligid lang kay mas share man kita kag mag-likes, no? Sa aton sining programa sa way pa maka panyaga pag panyaga na gumay planyagahon pero kung way pa ati karon dugay-dugay sigurado nga may ara gid na tilirahon, no? Ayos. Sige. Daligid lang ha kay para maplastaran ta ni Mayo ha. Okay, sa 12 nga nag-likes, sa 12 ka mga nag-share sa aton sining program kay Mike Dime. May lang nga pagpamati, Mike. Kay Jingjing de la Cruz, kay Beth Kiatson, kay Crest Kiri Paul Javier Tanatan, kay Crest Kiri Paul Javier Tanatan, kay Salvador Ismao, may lang nga pagpamati. Kay Kristen Minies Villalobos, kay Bibian Pondales Gumban,
And Atiya Kim Eriman, may lang pagpamati Atiya dala sa Banwasang Morsya. Kay Emily Hendrata Humalumina dala sa area sang Tangob. Kay Keith Luel Pabalan, no? May lang pagpamati Keith Luel dira sa San Enrique. Kay Keith Luel Pabalan. Ana Marie Andico, may lang pagpamati kag Finina Dibulgado. Salamat gid sa inyo. Okay, dre naman kita Kay Henry Siuson, may lang pagpamati. Kay Marian Absalon, kay Rochelle Evangelista, and Ronilo Mino. Kay Josephine Asisor, and Erwin Dibi Gonzales. Kay Michelle Ogang Barutag, no? May lang pagpamati. Ronald Lubrigo, kay Juliet Solweta, Lovely Princess de la Piña, Christopher Corsiga Masmela, kay Yern Grigas, Dantiba Flor, Aileen Rojo, Rochelle Torbella, paring Kinalon Sagay, no? Sa Tokyo, Japan. And Lilian Barbasa, kay Yuditorta de la Piña Barbecue. Ay, pwerte, ay Yuditorta, gida. Dona na Marte Macario, may lang pagpamati man, no? Kay Georgie Wong, kay Probilino Marquino, Ami Phil Ormando, Kimberly Navarro, kay Sheila Lagos, and Millie Alabanzas, Gina Rival Pilayo, kay Junila Abueva, and Alex Montesa, kay Ronaldin Nicor, kay Alex Fuentes, and Edmundo Fulgencio, kay Romel Bantolo Barrion. May lang monitor sa inyo dira mga kaaksyon namon sa kanginan. Ayos? O sige, ara na sila, nakatutok na. O sige, pagkaroon taning iban mga kaaksyon, karon lang dugay-dugay ang iban sini nga wala pa maka-share kag wala maka-likes, no? O sige, daligid lang nga, standby mga kaaksyon, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:39. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito. Patron, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras sa mga kaaksyon ang mga lichoners. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Pwede ba lang nga mag-hoben? Pwede gid. Nga may edad na, pwede mangyapon. Mag-Ditex 500 capsule kita, no? Kadtuantang balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang ining balita ni Aksyon Eden Abuso ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ini may kangtanan sa pila ka mga lokal nga o kung local government units. Nagpamalabag na sa pagkakasang pila ka mga travel protocols kag requirements. Kag no vaccine, no work policy, illegal suno kay Secretary Belio. O kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Kalakip na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Happy birthday, Aksyon Dale! Amo rin ang sabat pala sa may to. Happy birthday, Piyara Aksyon na. Dale. Ara na tingala kung nga nagkakuridas lang dalin sa dalom kay. Gani. Grabe no, ti pasaka lang diguro dugay-dugay ah. Gigina pa ganing sa kaay, wala pa gyapon na tapos, alin pa sa kagahon. Hasta sumula pa to na lasa ang lechon, no? Hindi na to yung birthday boy, man. Hindi na to sa yaman. Basi kung ga paunay-hunay pa siya. Oo, para lang to sa aton. Pero dirita dan na isa aton sininga balita espesyal. Balita National Action Rex kay nagpamalabag ang pila ka mga local government units sa pagkakas kag pagpahalog sa mga health protocols kag requirements sa pihak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sa pahayag ni League of Provinces of the Philippines President Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., pila ka mga LGUs ang luya nga ipatuman sa gihapon
ang RT-PCR COVID-19 test requirement para sa pagsulod sa ila sini nga mga lugar. Madumduman si dalom sa Resolution number 11 sang Interagency Task Force ang mga magabiyahe ang hindi na kinahanglan magpaidalom sa RT-PCR test kung wala man lang gina-require sang nasambit nga LGU. Ginapa nga bayman Sanday Velasco nga pahanugutan ng antigen test nga makahatag sang mas madasig nga resulta kag masarangan lang sa mga LGUs. Ang Travel Authority kag ang health certificates ang wala naman gina-require para sa mga pasahero. Sa iban pa naton nga balita national, ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga illegal ang ginaduso nga no vaccine, no work policy sa pila ka mga establishmento komersyal. Sunod kay Bello, hindi mapuwersa ang mga empleyado nga magpabakuna kontra COVID-19 kung hindi nila luyag. Dugang pa makabing nga discrimination ang nasambit man nga pulisa. Ginpalayag man ni Bello nga sa karon wala pa man sang nagakaigo nga supply sang bakuna para sa Pilipinas. Sa ato naman nga COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 115,755,702 ang nagpositibo sa COVID-19 abang mayara na sang 91,460,000 nga naka-recover kag mayara sang 2,570,809 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 582,223 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sang 534,778 nga naka-recover, kag may 12,389 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Negros Occidental, 7 ang nagdugang kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,826. Samtang isa naman sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,836, apang mayara na gid lamang sang 69 ka aktibo nga kaso. Duwa man ang panibagong recoveries nga na-record kahapon nga adlaw sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,581. Samtang wala sa may na-record nga napatay, rason nga ang death toll sa Bacolod ang napabilin sa 188. Sa bugos naman nga Rion size, 128 ang panibagong na-record nga COVID-19 case kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 25,139, apang mayara na gid lamang sang 1,275 ka mga aktibo nga kaso. 42 man ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,117, samtang wala man sang may na-record nga napatay, rason nga ang death toll sa Region 6 ang napabilin sa karon sa 741. Pila ganito kapon ang Bacolod kag Negros? Isa lang ang Bacolod Action Rex, 7 ang Negros. 7 Negros. Aha. Kaga at least gamay-gamay na lang Action Rex. Paano at least mabuin-buin na namin nagid ko magtatak 0-0 nagid Action din na. Correct. Kag hindi lang sa syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros, sa bugos na gid Action Rex nga kalibutan. Kalibutan Oo, yes. Siling ni nga yun di torta di la piña barbecue ni ngalan niya niya man. Di ba may ilan siya? Kaya unay yung ngalan niya? Do kalaway man niya. Dahil niya ni... Hindi ko magbasa, bro. Si Action Boy kanina, hindi mo magbasa. Actually, kanina pa ni si Action Rex, nagkatanaw, gidhalin sang aga. Pa rin siya sang aga. Di pangalanan, tanan na si Barbecue na lang na Si siya. Barbecue, Miss Barbecue kung Mr. Barbecue ni siya. Daw miss ni siya kaya iyang profile picture, daw ka beautiful. Ikaw ko no, Ma'am Eden, you look so beautiful like my mom. Wow, thank you so much. Basi akong mom mo. Charot lang. Charot lang, joke lang. Sige Galing kay, you look so like my mom. Galing may mga baboy diyaw. Baboy diyaw. Na, akay may lechon, tanga ginambal, ginamo. Amo na goro, kay birthday ni Action Dale Salazar. Chindiyan na lang. Okay, good. Action Dale. Action Dale, kabalo ka na Karon lang nakoras ta. Gani. Yes. Sige. Mga balita kag-update, gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Mga balita nasyonal yadtong inyo sininabatian. Wala gid lamang madugay kag-update sa COVID-19. Ang report ngayon na batian upod kay Aksyon Eden Aboso,
ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3 Bayo gid lamang, no? Kumarna sang D3 Bayo gamit na para sa sigurado nga panglawason naton. Mabakal ninyo na sa mga suki nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kantuan tanay ang balita, uyab Aksyon Alvin Graba. Unahon tanay ang balita ni Aksyon Alvin Graba kay damo-damo gawang mga balita si Aksyon Alvin kay ang BGMP Assistant Regional Director nagapilar sa mga LGUs nga kung pwede iupod sa listahan sang pabakunahan ang mga PDLs. Ang mga PDLs ni nga ari sa probinsya kung sa di kay kunara pa sa mga presuan nila ambot ko paano magtatari ni, no? Dapat kung ang BGMP dapat ang maplastar sini, hindi kaya ang mga LGUs or mga mayors nila, no? Kag inyo PL Secretary General nga ginbuno kagabi sa Iloilo yara na sa stable nga kondisyon kag mayari nga palayag dire ang inyo PL mga ka-aksyon parte sini. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nag-aapilar karon ang mga opisyal sa BJNP diri sa Region 6 sa tanan nga mga local government units, especially diri sa Bacolod kag Negros, nga iupod sa lista sa ila sining plano nga iupod ini mga bilanggo nga sa ila sining bakuna bala Aksyon Rex. Dini nga bilanggo man sa BJNP or sa local nila sa police stations? BJNP lang Aksyon Rex. BJNP like diri sa Takuling, male dormitory, and sa probinsya. BJNP wala niya bakuna yaw? Wala Aksyon Rex ang apilaran ni gani iya dapat iupod ang BJNP, hindi lang ang mga PDL o kung person deprived of liberty, kundi ang mga kwan-gate, ang mga jail o mga personnel. Ay, pati release la ya? Why sila Aksyon Rex? Dapat pigin propose na sang regional director nila. Amo na actually ang isa sa mga bagay nga palabot man kay pamangkuti dapat sir hindi bala nga ang obligasyon ina sang ninyo, and at the same time obligasyon man na abi sang inyong regional director to inform ang matag-as nga opisyal sang Bureau of Jail Management and Penology. If in case gid man kung may sample suno sa iya kabay pa nga may ara gid para ang tanan nga mga jail personnel, and that includes ang ining mga PDLs nga mapapakunahan Aksyon Rex kay suno sa iya kag suno diri kay Peremne Aksyon Rex ang Assistant Regional Director sang BJNP Region 6. Kung madumduman halos isa na katuig umpisa nga ginsarado ang ganhaan o kunang pertahan sang BJNP sa tagsa ka mga LGU, sa particular diri sa Bacolod, NODJ kag iban pa nga mga BJMP di napahamtang sa probinsya. Suno sa iya wala pa nabisitahan ang ining mga PDL sa bangod ginsarado ang ila sininga ganhaan bangod man sa pagpamahog sang sininga pandemya nga COVID-19. Suno sa iya nga hindi mo na manigar nga ang mga may mga psychological o rather may mga epekto abi on the parts ng PDL nga halos isa katuig na hindi mabisitahan ti ara da ang kahidlaw sa ila sininga mga kabataan, ara ang kahidlaw sa ila sininga mga himata nga wala man nila nakita sa sulod sa nga halos isa nagkatuig. That is why nga suno sa iya nga dapat malakip na ang ining mga PDLs agud dito kung maingkaso gid man malakip o kung mabakunahan na ang ining mga PDLs. Suno sa iya that would address the issue Aksyon Rex nga sa diin
pwede na mabisitaan ang mabisitaan ang mga PDL so galing kiti may kondisyon man gyapon Aksyon Rex. Walo ka ano ang kondisyon? Number 1, kung nabisitahan ang ini nga na bakunahan ang ini nga bilanggo, ang mabisita sa iya nga miyembro sang iya sini nga himata dapat nakuha naman na bakunahan man Aksyon Rex para kahit papano yang virus hindi man maglaton maglapta Pero wala pa gid sang gabisita subungaw? Makagwa lang ang PDL nga mag-attend sang hearing pero as to sa bisita sang pamilya wala pa Aksyon na Rex Way sa iya. Way pa gid panugutan nila? May pag ginapahanugutan. Actually, sila, kung gusto nila tani, ang mga official sa region, pwede na galing ti ang magamando sa gihapon, National Action Rex. Sunod sa iya, dapat ang BJNP More National. or less, isa nagkatuig niyo? Di man, isa nakatuig, idlaw naman makita ni Tsura sang ilasin nga kwan, sang ilasin nga himata, bisan nga ilasin nga mga Sabi ko nagligad to, no? Pwede naman kabisita na? Nagligad, pwede sila mabisitaan sang abogado gid lamang. Sang abogado? Oo, kung may hearing patigayunon, kung hearing abi sagwa, o kung hearing abi via telehearing man na ginatawag nila Aksyon na Rex. Ang iban nga departamento, pwede na gani ka transaction ng PDLs pa yang bisan isa, dua, tatlo lang da ka mga bisita da maakomodar nila kada oras da, hindi pa sila kapasugot sina? Ani man, amo na Aksyon na Rex, ugaling iti sila gusto kong tani, ugaling ang problema ara sa babaw pagid. Aksyon na Rex, that is why siya nga apilar niya na lamang sa karon para mabisitaan ang ining miyembro sa o kanisa ka PDL, mabisitaan sa miyembro sa ila sining pamilya at ani mabakunahan na ang ila sining mga PDL. Karon ang mabakunahan ng PDLs da, ang pamilya da, hindi man mabakunahan, ano pagkantoy na da? Amo pagid na. So din ko ti sir, paano na lang ni ano na matabo ni dapat ang mabisita bi sa PDL dapat na bakunahan man. Ti of course kinanglanon gid na isa para hindi maglaptaman kung mayara gid man virus nga dala kay halo sa isa ka Ang tuig pamangkot na na kung din si virus ka panago. isa pa na Action Rex kung din ka panago base si virus nagka-virus ba. Amo na pamangkot sang tanan mo. Oo. Ang virus diin bala. Base sa bag, aral sa pagkaon. O base aral sa bayo. Amo nang isa da ka palamangkutanon hindi gid masabat, importante halong lang social distancing, naka face mask, facial, pwede na sila na magkakuha na. Mayo kun mahinalukanay gina sila kag maghaksanay da sa sulod sang bilangguan, di ba naslagapon ka at haksanay da? Ni man amo na Aksyon na Rex sining ko gani ti mailan tani kung may okay na ni ti para kahit paano ma-enjoy man sang mga sa police station gani kung magpa-record ka gani pwede ka man lang kasaka, may interval lang gyapon. may ara ka lang yung face shield, may face nasubrahan mask. naman na yung BGMP ka stricto man. Ani kung dumduman mo to nasudlan man gani ito. Gani. Pila to ka. Ang iba na da, tuod na preso lang na sang sitwasyon lang hindi magklamo. Kinanglan na nila mga duaw, manda nila nga mga pamilya nila. Magamo na 1 year na lapit na 1 year or 1 year na gani sobra guro ay mabisitahan na sang pamilya nila nga way na nila gin pangplasta raw. Ani, ang mga Aksyon na Rex, isa sa mga bagay diri ang bisan isa na lamang ka solusyon posible makahatag man through bakuna kag sa bakuna ya diri sa guwa nga dan kulang na i-action Alvin bisan i-posta mo ni kulang giniyang ginorder sang bakulod no. Pila man lang nang ginorder sang bakulod man butang mong Negros Occidental kulang ganina sa mga residente nila sa kabarangayan. Kung lang taon ta, pila pa daan kita kamilyon ng aral sa guhay. Dapat may separate magagapaninguhang BGMP personnel ni or mga officers dira. Amo na Aksyon na Rex, ang isa sa bagay nga ginapasiguro yung mga kagina nga isa ini ka mga bagay nga follow up nila dito sa national nga kabay pakuntani matagaan kag matalupang danman. That is why ang iya hindi pilar kay sa karon. Kung preso na lang na sila, hindi sila maka-avail sang anuman sining helikoton aton dire, pwede na sila ya. Galing kita hindi ta maintindihan kung nga ano pang ginapakuan nila. Gani man.
So, mo ni mga bagay aksyon na Rex, no? Nga dapat man taganig talupangod. On the part, sang BJNP. Ari aksyon na Rex, ang pahayag ni Senior Superintendent Gilbert Piremne. Mga BGMP na respective place. Our local governments counterparts sa aton mga BGMP na respective places in Region 6 na. Please prioritize also our PDL as a part of the vulnerable sector in our society in our vaccinations program. Of course, including aton mga personnel. So that's our appeal also. Would it be a big solution sa aton sining nga lockdown sa prisuhan? Oh, this will be a big solution sa aton nga lockdown. You can imagine for almost a year we close our door sa bisita. So simply psychological mental effects sa aton mga PDL grabe. But once we subjected them matapos ng vaccinations, then that will address the problem sa aton mga pumuluyo in your respective places that we open our doors sa aton mga bisita kag pamilya man sa atong PDL. Kinahanglan giya sir nga ang mabisita sa mga PDLs naton nabakunahan naman. We are anticipating that will be part of our advisory, that will be part of the requirement to be a visitor later on in the BGMP facility once you have also that vaccine. Aksyon na Rex, kabahin gid lamang sang pahayag kang confirmation man ni Senior Superintendent Gilbert Piremne. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Rex, gin-konfirmar ni Karapatan Negros Chairperson nga si Clarissa Dagatan nga luwas na sa katalagman ining si NUPL o National Union of People's Lawyer Secretary General dito sa Iloilo. Si Attorney Angelo Carlo Gillian kag nagapabilin sa isa ka hospital action na Rex matapos nga ginbuno kagabi sa syudad sang Iloilo sa diin sunod diri kay Dagatan ining si Gillian action na Rex ang ginbuno sang makaduha ka bes may pilas igo abi sa nawalang nga bahin sang iya sininga ulo kag sa likod nga bahin sang iya sininga abaga matapos nga ginbuno sining duha ka wala makilala nga persona. Siya lang ni isang nagalakat-lakat tao? Aksyon na Rex. Siya lang ni isa? Siya lang aksyon na Rex nagaisahanon nga nagapanglakaton sang ginbuno ini sa gamit ang screwdriver aksyon na Rex. Sunod diri kay Dagaton Screwdriver pa? Screwdriver pa gingamit anon lantaw niya sa bugado ni daho screw gambuno niya kaya screwdriver man Gani? abi basi bala nga gintripan lang action Rex din Basi kung gintripan lang sa gagaway sa makilalaan kay di ano oras din tabo ne? as 9 pasado kagabi action na Rex dito sa lakat-lakat pa sa iya pagapang lakat-lakat lang ati sunod reaction na Rex kay Dagatan basi man sa pagpakiangot ni Dagatan sa pamilya sining biktima nga ginakita na sang pamilya ang CCTV sa diin duha ka wala makilala nga persona riding in tandem an action na Rex umni ang responsable sa pagbuno pero nagalaom diri si Dagatan action Rex nga wala sang whitewash nga matabo on the part investigation sang Iloilo City Police Office para sa pagkilala sining mga suspect responsable sa pagbuno kay Attorney Gillian sa diin tis-ara naman ang CCTV. Kaduha action Rex ining si Attorney Gillian gali action Rex amo ni siya suno kay Dagatan amo ni siya ang abogado sang mga buhi balang biktima sang sagay massacre bala ini mga miyembro sang NFSW. Ang sagay massacre tong natabo? Oh, siya ang abogado diri action na Rex. At the same time, siya man ang abogado sining mga ginpriso patubtub karon tugas ang lockdown dumduman mo to November of 2019 aday sinoli bala action na Rex sa KMU. Noli Rosales kaga iban pa nga tubtub karon na bilanggo dito naman sa area sang Negros Occidental District Jail action na Rex. Karon sa hapon karon man nga sa adlaw action na Rex nga magapatigayon man sila sang ila sining kinaugalingon o konstilo
sang indignation rally ining mga miyembro sang progresibong grupo Sa diniwaton? may iban aksyonarex through social media. Indignation rally. Amo ni ang term nga gingamit kagina ni Dagatan sa diin iningatan sang pagprotesta aksyonarex sa pagbuno sining mananabang. Ari ang Why gito? Sa din dampin na tabo ni sa Iloilo, check tani aksyonarex sa mani ang nalipatan ko kuan pero within sa area sang syudad sang Iloilo. I-double check ko lang kalapad sang Iloilo mo. Kani man kaya mo itong nalipatan tayo pa man kung sa hindi nagsakligid sa Iloilo na tabo aksyonarex, no? Ay check ko lang ni saya balik. Kag abogado, siya lang isang nagalakat-lakat niya. Amo na ang ginapahayag man diri ni Dagatan kaisahan lamang ini Action Rex nga sa paglakat. Ari ang pahayag ni Clarissa Dagatan. Klaro, bibi, naging tuyog siya. Hindi pwede may ingapunan na disiplina nga robbery, hold up, or something ang gusto nila ipagawa. Kundi, halin pa man yung nag-layad, si Atty. AK, amo ini ang isa sa pinaka masigasig na doon nga lawyer na nagbugig ini halin sa panahon ng Sagay Massacre. Actually, lawyer siya, legal counsel siya sa Sagay Massacre. Tapos, sa panahon ng crackdown sa October 2019, kada sa subong, siya gyapon ang lawyers ng aton nga mga political prisoners, no? Na biktima sang arrest, no? Sa panahon ng crackdown. Kag gina-verify man ini siya nga daan, kag gina-red tag, lawig nga panahon, si Atty. AK. So, may stress nga daan ini siya nga seguridad. Pero nakibuti kita, no? Sang gulpi lang nga, nakabakal kita sa balita, nga muna natabo sa iya, no? Susubong, according sa familia, stabilize na, no? Ang iyang kondisyon, na-survive niya ang attempt sa kabuhi niya, kag nag-recover siya, no? Sa isa ka hospital. Pero lubos din niya kita-kombinar na to, na binagit sa karapatan ni Diyos, sa mga organizations dili, lubos din natin niya ginakombinar ang attempt sa kabuhi ni Atty. AK, kabalubig kita nga, sistematiko ining atake sa Estado, wala na siyang iban pa nga pwede itudlo, kaya mo man lang na ang may ultimate motive tapos kung tanaw natin bala sa CCTV, ang pattern sa pabira sa iya, riding in tandem man, pagkatapos siya nga ginpuno, nagsakay, no, sa duwa ka motorsiklo, ang duwa ka assailant niya, do get away car. Do same pattern na, ginsundan siya, ginbantayan siya, pag ginsundan siya, kag ginatake. So, amo na, kung nga, actually, subong adlaw pagahiwat, kita sang nagkalain-lain nga forma sa indignation rally para sa pagkundinar, at the same time, nagdemanda kita sang madasig na pagresolba sang kaso, kag independent investigation, nga nag-ayo kitang hindi dapat pag-i-cover up sang tulis ang matituot hitabo. Galing kay kung ginbuno siya, kung lang suspitsan niya, natripan siya, kay kung siya ang target sini, why ni sa makaluwas? Yes, Aksyon na sa may city proper, siya galigin kastigo kaginbuno ni. Sa city proper? City proper mismo kagabi, ning inyo PL nga abogado nga si Attorney Angelo Carlo Guillen. Alias AK. Amo na ang term nga gingamit ni Kwan? AK. AK-47? AK-47. AK lang, no? Hayo niya, ako ka ng tawag abi ni Dagata ni kaya sa mananabang aksyon na Bali, Assistant Vice President for Visayas, gali ni siya. Taas si Attorney Angelo Carlo Guillen. Oo. Taas manggali may posisyon manggali Action Rex magluwas ang Secretary General Vice pa sa panay nga isang panay Action Rex. Actually may official statement ang inyo PL parte sini nga nagkondina sa attempt nga utdo ng kabuhi sang Assistant Vice President nila sila nga si Attorney Angelo Carlo Guillen, no? Action Rex. So at least duwa gali ka suspekto? Duwa ang suspect sakay sa motorsiklo man Action Rex helping getaway vehicle. Ginbuno siya sa Iloilo, sa ulo kag sa abaga. Oo. Amo nang pilas niya.
Kung si Kwan pa, kagina, hambalya sa may babaw bala ayon sang dalunggan sa ulo mangyapon. Na wala nga bahin, Aksyon Rex. Nag-serve manigli si Attorney Gillian bilang counsel sa mga various public interest kag human rights cases. Kag isa diri sa 37 ka mga petitioners nga naga-question sa constitutionality sang Anti-Terrorism Act of 2020. Amo ni siya gali kag sakto nang imo na kag inisyal kuha man na di sa court gali sa Bacolod do kay ang pag-aresto bla kag pag-raid sa Bacolod kag Negros Occidental sa tung October 2009 kag ang tumandok nga ginaresto man sa December 2020 kag ginkamatay isa man isa sa mga abogado dito sa Kwan, sa may Kapis, no? Tapas. Tapas Kapis. Tapas Kapis. Damo siya galing ginapanguyatan nga mga kaso diri sa Bacolod kag Negros dawalo siya na digli kaso dio. Yes, Aksyon Rex, ang mananabang nga nagabulig sa mga miyembro sa mga progresibo nga grupo Aksyon Rex. At least ginaayo ta lang sa mga kapulisan dira sa Iloilo nga kon mahimo mataga man isang gamay nga tinio, no? Kag ti ma-solve ining kaso kay pagpati ko do hindi niya angot sa iya sining obra daw abogado man lang ni sa iya ti nga gintripan siya kay kung gintero ini siya kag tudtod nga patyon siya ti hindi lang nabuno yang mangkon niya namo. Ani man, kapin pagidya kung posible gintripingan gito sa iya way sa iya gali upod ne. Upod ka, isahanon lang sang ginbuno iniya, suno kay dagatan Aksyon Rex. Kag isa pa, saktugin man Aksyon Rex, no? Kung tuyo, gidya patyon, kuti, lain man nga armas ang gingamit. Makon mo na yung screwdriver. Kasi pala na salaan lang siya, Aksyon Rex. Hindi man guro na salaan, kundi tripping gid guro. Ni galing kay way pakid kita kabasa sang tulid gid nga investigation sang pulis mo gano siya galakat siya or gabantay siya basta natabo lang ni kay Attorney Angelo Carlo Gillian kilala gid ni siya diri sa Bacolod kag Negros Occidental matapos nga hinali lang nga ginlabayan no sang nagkasakay sa motorsiklo kag ginbuno ini siya. Yes, Aksyon Rex. So far, muli ang report sa patrol, ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Sa mga kaaksyon ta, Santon Placer Balsop, anay ang gamiton ta, no? Government Center. Ini may kang tanan sa palayag or sa syudad sang Bacolod preparado na sa natalana nga pagpatigayon sang pagbakuna sining weekends. Yari na ang kaundan sang report ni Aksyon Art ay hupon kay iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Aksyon Art. Aksyon Rex,
padulong karon ng pila ka mga representante sa City Health Office sunod rin kay Dr. Edwin Miraflor Jr. sa bahin sa Riverside Medical Center kag Subungman sa bahin sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May kang tanan ini sa finalization balasang listings sa mga frontline medical workers gabo ni siya natalana nga bakunahan sa sining weekend no kay gina-expect nga sining Sunday basi mag-abot na or before pabansang Sunday ang vaccine meaning Sinovac galing sa Pusod, China which is sunod diri sa Regional Office 6 sang DOH may 3,200 allocation for Bacolod City. Nang purpose ni iya sa kay Dr. Miraflor kung nga ang tigina-check nila ini ang listings bangod nga base sa sumiter nga sa tulistahan sang Corazon Locsin kag Subungman Riverside may ara ang Corazon Locsin 1,642 nga mga frontline workers Aksyon mo nga muning dapat mabakunahan well ang sa iya naman sang Riverside mga 1,493 ang tuyo si Dido sunod kay Dr. Miraflor parang may maluan kung bala may ara sang nag-decide nga mag-aatras o kung may ara sang hindi mag-qualify kay parang ang iban sining vaccine kung halimbawa karon magnubo sa expected number ang mapabakuna sining medical workers sa duha ka mga hospital may ara pa iban nga mga hospital nga ginatuan mga listing subong nga amo ni siya ang i-substitute para nga ma-utilize o magamit ang allocation nga Sinovac vaccine para diri sa syudad sa Bacolod. In fact, kundi gina-expect na rin kung mag-abot man siya hindi na Aksyon next paglabay sa DOH Regional Office 6 Gilimo halin to sa Manila dira na siya madungka sa Silay o Bacolod Silay Airport and then ang LGU amo ni siyang mabulig na makuha dito i-transport diri padulong sa Metro Bacolod kag sunod kay Dr. Edwin Miraflor dito apit posible ni sa bahin sang NGC and then ang mga vaccine dalon dira sa isag hulot sa City Health Office ginalocate nila nga may ara dira sa bulutangan o kung freezing facility o cooling facility agad nga i-preserve nila antes i-turnover ini sa duha ka mga hospital kay siling gani kailan ni Dr. Chris Rogon sa atong interview sa Agan na may mga program pangahimuon in fact siling nga kay Balo kay sa sining program basi kung may araman ng official dira mismo nga aktual magapa-inject ko kung magapabakuna. So, amo nang listahan sa karon ng priorities ang City Health Office bangod aside from duha ka hospital sila nga may apat kadino ka mga hospital sa Bacolod City nga expect nga magapabakuna man ang ila mga health workers. Ang masunod diri nga mga priorities based man sa presentar kag plano sa City Government of Bacolod tidra ma-include ang hanay naman sa mga medical workers sa idalom naman sa City Health Office. O dugang pa ni Miraflor nga ining kadamuon sa malistahan ga-expect siya nga team August gin makompleto ini kag kung mag-upisa na ang vaccination program kay sunod kay Dr. Chris Rongon on the other hand na pareho siya na pag-abuhatag sa Corazon Locsin may araman daya sa mga vaccinators na muli ang maghimo o magpatigayon sa pag-vaccinate o pagbakuna. Pero why ni charge kung sa mga hospital na Aksyon Art? Charge sa Aksyon X? Bayad? Hindi donate man sa national government. Di pero pamangkot dira kung libre man na kung magsulod ka sa hospital? Hindi, ang injection na mga empleyado sa hospital. O gani pero empleyado wala na charge sa ilaya? At hindi mo naguro kay basi mapresyo kasi tayo kay libre na mo. O gani mo nang dapat i-check it naton guro na kung libre na kay nga pares Riverside. Riverside kung mga empleyado nila ay doon kung libre na kung ano nga sitwasyon na. Lain naman ang Aksyon Next kaya may nag-initiate man lang nila mga kwan mo, mga drabla
sa hospital, na sila yung mabakal man, may vaccine sila especially the private hospital, na kung halimbawa kung hindi kaya bisang Sinovac kag may kaya pag-insindi ko may isang hospital din yung makuha sila yung laing vaccine Braxonex kag kung mag-pa-inject ka na sigurado ginablayaran kay may balayaran kaya kung hindi iya ka gobyerno. Hindi ka iya ka gobyerno naging supply. Pero sila yung sa ginatag sa government, hindi mo na pwede manukot ka kung dako na kasarap kamay pang way lang suktanay matabod Blacksonart kay kabudlay na kay gaasa nga ng mga luyag magpabakuna especially sa mga frontliners naton pitiksintas may mga charges pabla. Tulang tawon ka na. Kung kayo ini sa Aksyon sa allocation from national, na mo naging pasubmit sila mo ng requirements ka dapat as early as today and the following day prior sa Sunday, kinailangan na submit na nilang final listing para nga kung halimbawa hindi malapot ang target mga 3 na mga vaccine o kung target ka mga mabakunahan, may substitution na mahimo ang mga hospital o kuwaon sa mga hospital man sa palibot sa syudad. Yari ang parayag ni Dr. Edwin Miraflor Jr. ang nag-active bilang officer in charge sa City Health Office. Ang gintiganahan pala sa DOH is ang CL kag ang RNC. Where nga hindi magamit, i-substitute na sa ibang nato ng healthcare workers sa ibang hospital sa ato na CL. Kami at diskaso pa nga napatigayon ni survey naman di ba ang ibang hospitals. So ang priority is ang hospital dito referral center sila sa mga sakit na COVID. So tertiary hospital sina ang Corazon Vaccine Riverside. So next na ato nga mga secondary hospitals. BAMC, TDH, Metro Bacolod, Bacolod, DQMH na ganyan ang atong hospital personnel sila ganyan yung gagawin sa mga positive din. Symptomatic. So, ang mga issue na ginpauli sa mga priorities sa mga healthcare workers. Yung vaccine, kung mag-abot, dra na direkta sa City Health Office, samtang ina-inventory? Yes, sir. Inventory and then pawad sang person kag Riverside ang ila stock sa mga nag-confirm na gid na pakuna sa kailan. Within the week, within the week. By Sunday, ara na gid na siya. Man ka sure ang aton na DOH Season 6 kung saan gid masulod man diri ang aton na vaccine. So within the week ko na by March 7 ari na sa aton. Well, also next ang confirmation na parayag ni Dr. Edwin Miraflor Jr. ang officer in charge sa City Health Office. Anong control sang Bacolod City Government? Why na? Control sa vaccine lang, maabot diri? Bali ito over sa Corazon Vaccine, Corazon Vaccine. Alin sa DOH Manila? Correct. Salon sang Bacolod City Government Center? Asang Bacolod City Government? Sila magkuha sa airport, dalon sa City Health, inventory, kag turnover sa duwa ka hospital. Okay, nag-facilitate lang ding Bacolod, gali? Yes, sir. Amo ginang pinaka-role sang Bacolod na nag-facilitate sila sang vaccine nga para sa Corazon Locsin kag Riverside. Hindi kasi amo na sa advisory alin sa Manila, na yung Gobras Hospital. Gani, nag-facilitate lang yung sila. Hindi mo yung pwede nga isalot mo din ang mga opisyal ang unahan mo yung check. Kaya mo lang dapat unahon. Amo na gani sa Manila to na mga hospital, Malaxamex ang ginuna. Hindi kadamo sa mga cabinet secretary nga na-injika na. Ang cabinet secretary, part lang doon kay ginidisyonan sila kay priority, gimanto sila mo. Sample lang to slabi ko, no? Sample sila para at least ma-convince ang tao na magpa-injection. Sige kaya hindi mo na ipili sa lot sa mga driver na or sector kay ginapasunod ni Laxonex. Ang panawagan gili ni Dr. Edwin Miraflor Jr. kay extended ang injection wala vaccination para sa polio kag sa measles until March 7 Tagabilyamonte daw mo nang medyo nubo imod ang output ay daw na although nga sila nga ang target nila palapot nila vaccination itali kagambal ay palayag garo na Dr. Miraflor sa Aksyon Reports afternoon edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon at ay grupo na sa Balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Nga dito sa Manila, yang naguluna yang mga cabinet secretary, mga officials sang banwad riya sa aton, unahon tayong mga health workers, nga mga officials tayo ay nagpabakuna. Tapos ang kurason luksin pang ginpauna nila nga magkakuha kagang kay DOH kuno nag-facilitate sini mo ti kun DOH Departamento sa Ikayong Lawas amugid ang unahon nila, pero ang manami lang diri nga libre, no? Kabudlay kung kaysa nga maghaom-ahaom kita libre pag inject gali sa aton may bayad na, no? Amo na ang pinakamabudlay lang taon taniya sa palabuton mga kaaksyon, no? Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia, batante sina Aksyon Mars, tanbayan na kay matagtanay pilang ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Balita, una sa tamang serbisyo. Kantuantang balita gikan sa Kapitolyo Provincial si Aksyon Marlon Hinovia on standby. Ini may kang tanan sa sunod-sunod nga surprise drug test. May drug test pa galing nga ginpatigayon sa San Carlos City. Kag COVID-19 active cases sa Negros Occidental nagsaka sa 108. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, hindi lamang COVID-19 ang ginatutukan sa lokal nga gobyerno sa San Carlos City, Negros Occidental. Kundi pati na ang pagpasiguro sa ila sa mga residente o opisyal man sa gobyerno nga hiluay ini sa anuman nga sahi sa illegal nga droga. Ang active cases ng COVID-19 sa San Carlos City, hindi man tanto makakulolba kay may ara sang 8 na lamang, no? Ka mga active cases. Kag ang San Carlos City ara na nabutang sa ika-3, no, sa record sa pang-probinsya nga level Aksyon Rex. Ang surprise ang drug testing, sunod-sunod din patigayon dito sa mga covered court sa barangay Fui sa Marsudos, nagasukod din Barangay ano? Barangay 3, San Carlos City Barangay sa covered 3. court. Okay. Dito ni sang Marso 2, sang 53 taran ka mga police officers ang ginpaidalom sa drug test Aksyon Rex ti kabahin nila sa internal cleansing program sang PNP. Kahapon, Marso 3, sa gihapon sa covered court sa Barangay 3, 76 naman ka mga driver sang motorsiklo kag ining tricycle, no? Ang mga miyembro sang San Carlos Tricycle Operators Drivers Association amo ni silang drug test Aksyon Rex kag kung sino man ang mapamatud-an nga positive kag nagagamit sang illegal nga droga i-submit ning ila sa ringalan sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council for appropriate action. Ila sa nga presidente nga si Joseph Early Ibanez nagsiling nga ang mag-positive nga miyembro nila kakaso nila sa ila sa nga grupo, no? Balaan pa niya. Way pa naman so far sa resulta nga napagwa, basi palang karon sa hapon or buwas, kapagwa na sa resulta may kauntaran sa di. Ang sintotso, nakuha nisa, nagsaka nisa, increase nisa sa active cases naman. Ang COVID-19 sa Bugos nga Negros Occidental, ang pinakadabukutan ni amotong nagligad nga Enero 22, nag-58 o galing kabanti, samta nagalawig sa buong amang inadlaw, nagasaka man ang active cases. Ang silay amo gapon ang nagapanguna dali nga may 26 kinasundan sa Calatrava 13,
Carlos Walo Escalante 7, kag ang Kabangkalan may 5 mga active cases. Ang LSIs ka mga nagpositive, nag-number 2 sa listahan, domestic ang magandang pinakadamo, 4,917, kinasunod sa LSIs, 1,230 Aksyon Rex. Samtang isingit ko lang kay subong aga, pagulong tapos ang press conference ni Governor Bong Lacson. Schedule Aksyon Rex, hindi sa panuwasang kanduri ang simulation or dry run. Ang vaccination din sa ilo nila sa panuwa sa Morsya. Ang Baligov, ang kanduri, layo na doon lugar. Gani man? Ay luyag ni Governor Bong Lacson nga iimbitahon ang representante sa tagsa ka mga local government units. Baligov, ang napilian nga lugar is panuwa sa Morsya para atis malapit-lapit. Schedule Biyernes. Din sa Murcia da? Sa Morsya Aksyon Rex sa ila sining covered court malapad-lapad or GM da Aksyon Rex. Sa tubang sa munisipyo? Kay para at least malapad-lapad ang lugar, kay para gapon matuman ang ginatawag na social distancing. Biyernes Aksyon Rex ang simulation, pero Marso 12, dasun pa ka Biyernes. March 12 sa aga na siya ito sa Banwasang Morsya. Ang sabahin sang petisyon naging submit kahapon sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE, grupo sa mga empleyado sa Kapitolyo, kontra sa kay Provincial Human Resource Management Officer Atty. Annabel Balek. Hindi si Governor Lacson luyag na i-discuss sa Public Action Rex, no? Gintugyan ni Governor Lacson sa kay Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz II. Suman aga, nag-courtesy call dari ang bagong pamuno no sang Office of Civil Defense OCD. Nag-courtesy call kay Governor Bong Lacson kay ang OCD gali amo ni sila ang nag-administer sa mga reservist diri sa Negros Occidental. Palitangot sa bakuna kundi may maabot sa mga vaccine salin sa AstraZeneca. Ang Baldigov, why di malaki pa nga to sa nga probinsya, basila India. Kaya ang AstraZeneca, why pa yung makatawag diri sa Negros Occidental ka makapatalokon sa Kaya sino na yung maabot siya? Ang report initial ka na ba ito ni Gov, libre ni sa, free ni saya. Libre pro para sino nag-order sina? Yaman isang national government, wag ang ideya si Gov Aksyon Rex ang balya kung di matupa. Oo. Ginulat lang ya sa Negros Occidental ang ginorder nga 100,000 doses. Pero ining maabot siya, way ka-order ang probinsya? Hindi niya angot sa ginorder sa probinsya Aksyon Rex. Ti ang syudad, ambot ko ng syudad ko nag-order sina, basing syudad ni? Sunod sa Makulog, ambot ko nalakip dari sila. Basta sa Negros Occidental, Aksyon Rex sa istorya hambal ni Gov, why diya malakip? Way koordinasyon niya kakatabo. Ito pinagusto lang niya kapadala sang bakuna ang ining Jesus. Ang probinsya, piho, wala ya si Gobya ka-order. Kaya may ginapabot pa sila. Oo, ang ginorder nila nga 100 doses atong 27.5 million pesos kadalor. Way piyasang piyo kung saan umabot. Kaya ang siling sa AstraZeneca, ang information sa AstraZeneca, nagipalabot na rin sa matalatapan ni Gov Lacson, kaya hulat lang kamo kay 5 March, kambi ang ma-announce sa inyo kung saan ang pizza nga i-deliver. Pero why pa na matabo Aksyon Rex. Ining AstraZeneca nga mag-abot rin karoon na city media. Si Presidente Rodrigo Duterte gani magkano masaksi dibla ma-welcome get. Karon na ni mabot? La city media na sa may Villamor Air Base. Di na siya, si Presidente Duterte masaksi gid kag mag-welcome sa mag-abot silang AstraZeneca vaccine sa Aksyon Rex. Ito na piho, basi hambal ni Gov, basi kon ambitan to okay man. Hindi, okay man. Basta importante, may ginapabot ko diya. Nagin-order kita naton. 100 doses para sa 50,000 ka mga persona akong negrense. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hedwaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Marlon Hinubuya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:35 na nga oras. Daligid lang sa mga kaaksyon ta. Kay tirahon ta rin ho. May tisiko lang balang imo sining alawas sang vitamins. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions. Ayos, sige, daligid lang ha, kay pangtirahon to na yan ay sa mga nagpadala sa inyo sining mga mensahe, may lang pagpamati dra sa Kingtown, Victoria, sa kay Idi Laos. Salamat, gid, no? Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati Yorb Quiniol kay Yuditorta de la Piña Barbecue. Sa Bakuna Action Rex, pwede kami nga under 16, hindi paguro, no? Kay may araman separate actually ang ginaplano pa man para sa mga under 16, no? Sige. Si Lola Turing namon
89 na siya, pwede na siya willing siya magpabakuna kung may ara nga available nga ipanghatag sa munisipyo. Gali ka. Sige. Good PM, Aksyon Rex. Monitor lang kami diri sa Buena Vista Subdivision, Barangay Ginhalaran, Silay City. Advance happy birthday kay Teya Candelario. Sa iya kapila ni 6th birthday. Tamiyaw kuda Teresia. Ayos. James Candelario ang pagpanamiyaw nagikan. No? Kay Inday Blasa, may lang pagpamati, no? Siling ni Sir Alex Monteza, linya hindi na buot silingon si Rex nga mga opisyal ta sa LGU sang Bacolod kag probinsya wala nagpabakuna tungod na hadlok kundi ginahulat lang nila ang insakto nga tiyempo kung sa diin ang mabilin nga dosis amulang ila pumuluyo priority first para sa Sinovac. Sino ba sila? Sino ba sila? Sino balasi? Basilain nga brand ang ila ginahulat di ayhan Bear brand. Gani man. Sige lang Gel Andre Gualdrapa, no? Sa Gel Andre Gualdrapa. May lang pagpamati dira sa Banwas ang Kawayan. Tamiyaw lang pamilya Gualdrapa kag Sinsay, no? Halin sa kay Gel Andre S. Gualdrapa. Kay George Gargasiran, may lang pagpamati greet lang kon friend nga si Tonet Itabag sang Purok 6, Barangay Singkang Airport dira sa area sang Magsungaya. Salamat gid kag may lang pagpamati kay Tonet Itabag, no? Kay Ami Agustis Baron, may lang pagpamati Ami. And Joseph Pacifico, may lang pagpamati sa Mayor's Office sang San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Elmore Lorenio, Banji Gomez, kag Richel Espinosa. Si Noel Amar, salamat gid Sir Noel Amar. Jocelyn Song Comedia, tamiyaw ko mga pakaisa ko nga sa San Diego, California, sinang Donna Robles Prodigalidad. Ga-monitor gid na siya, gani man. Salamat gid Jocelyn Song Comedia. Kay Warlito Nisha, may lang pagpamati. And si Noel Amar, gatamiyaw lang sa iyang friend ga si Vanessa. Maayo dira sa Vanessa Mayo, no? Dira sa Minnesota, America. Alin sa kay Noel Amar, Leonila Tarosan, may lang pagpamati dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Virgo September, may lang pagpamati man kay Batch Jonathan Fuentes, pamilya Fuentes ang Barangay Purisima, may lang pagpamati dira kag pamilya. Advance happy birthday sa batch ta si Rodolfo Pontino. Birthday gali kag Nixon Mendoza. Sanong ilan ay birthday batch mate? Sang Sunday of the night kami ni ka Rodolfo Pontino. Wag gid siya nagmuno nga birthday gali. Sanong birthday man? Sige thank you gid Thank you gid batch Jonathan Fuentes. And kay Roye, hello. Nagaupod kami sa akon bugos nga pamilya sa kasubo sang pagtaliwan sa akon kumari nga si Susan Yosora Villanueva kahapon March 2. Halin sa kay Roye. Okay. Kagawad Imbong Jocampo, may lang pagpamati. Salamat gid. Dali gid lang Suset Alunan, may lang pamati. Late si Suset Alunan, late ka madam. Wala gid dala si Attorney Pre Philip Alonsagay, no? Way gid siguro dala pre. Hi Lodi, tamyaw lang ko tatay ko primo nanay Cora kag Noy gapamati gid sa Procjes Kamindangan Kawayan, no? Rika Joy Campbell. Salamat gid, Rika. And dali lang Donna Robles Prodigalidad, no? May lang pagpamati dira sa San Diego, California. Parehog lang ko tamyaw birthday to my palangga nanay in heaven. Halin sa kay Donna Robles Prodigalidad. Patrick Makalipsay dira sa La Carlota. May lang pagpamati, no? Philip Makalipsay. And Michael John P. Season dira sa Chateau Ilisi, Paranaque, kaon lang kag Aksyon
radyo solved na. Tamyaw lang dira si Nonoy Noel dira sa Villa Maria Subdivision, Barangay Sumagalin. Sa kay Michael, June P. Season. And Sherilyn Oro Javier, malang pagpamati Sherilyn, kay Cory Vidaha, and Alex Montesa, dira sa Hacienda Teresa, Pukatod, Binalbagan, gatamyaw gid siya. Sa kay dira sa taga Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, Blaw, sa Katribo Gimo, sa Pamilya Saludares, Katagi, Estrelianes, Gavitoya, Mugar, Sumalde, Rojo, kag Clareto. Nagatamyaw halin sa kay Honorable Guillermo Clarito Gimo. Damo gininabalaan Sir Alex, no? Joval Trinidad, may lang pagpamati Joval Trinidad. Kay Gian Resisio, kay Bia Jonathan, and sa kay Ann Bella, no? May lang pagpamati Ann Bella. Kay Martina Liling, kay Raymond Ligaspi Pinida, may lang pagpamati Raymond. Merly Dolido Magallanes, present man siya, no? Dito sa idalom nga portion. Kay nadula na tong sa ibabaw. Ayos. Angelo Apas, Sir, daw AstraZeneca ang gin-order sang bakulod nga vaccine. Okay. Salamat gid Angelo Apas, no? Okay. Amy Esmeralda Dolido, watching live from Hong Kong. Labayan Eduardo Jr., may lang pagpamati. Kagawad Melchor Barauca Rombines, may lang pag-monitor. Ayos. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, daligid lang standby, mga kaaksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:55 na nga oras. May lang nga pagpamati kay Jocelyn Joan Gabales Guliman. Ga-monitor si Jocelyn Joan Gabales Guliman. May lang nga pagpamati kag kay Virgo September. Salamat man Virgo September. Kag kay Sugar Spices Alba Honeybee. May lang nga pagpamati Sugar Spices dara sa Barangay 7 kag sa Aqua Drips. Enjoy lunch kita. Enjoy lunch. Okay, ga-lunch sila gali. Sabi ko enjoy kita. Sige, salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantaran sa pinaka-latest nga investigasyon angot sa pagpatay sa sining isa ka miyembro sang pulis sa Banwa sang Toboso. Tikalatraba may duha ka probable suspect sa pagpatay kay Police Staff Sergeant Goter. Kag mangunguma sa binalbagan gin patay man sang kaingod ya siniho. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Bry. Aksyon Rex, ang panibagong development sa ring pagpatay sa kay Police Staff Sergeant John Daniel Gutierrez, Police Toboso ini. Sunod rin kay Police Police Major Jobert Injape ang hepe sang Calatrava PNP. May duhana ka probable o kung pwede man makabig nga person of interest sa pagpatay sini. No, dire kay Injape ining duha amula ang pila ka mga persona nga may kapasidad kag may ikasarang sa paghimo sini sa kay Botera. Apang suno kay Injape di pagid ini mapagwa angalan tubtob nga mapasakaan sila sa kaso Aksyon Rex. Pero aminado dire si Injape nga kinahanglan pa nga may ara sang mabako din nga witness o kon saksi nga magtindog nga magtudlo nga magtumod nga sila gini ang mga suspetsado. Paano ini nakilala ini actually may mga ngalan naman sila gani. Paano nakilala ini mga suspect? Suno kay Injape nakamuno ini nagliligad nga kon makagwa matibalos gid, mabalos gid. So, nakatutok subong ang Calatrava PNP kag Toboso nagaintraman sa iya sining trabaho gyapon bilang pulis kag pagka-involve man ang ngalan sang illegal nga droga pero hindi mo silingon nga ma-involvement siya kundi sa pagtrabaho niya sa mga illegal nga droga o mga transacciones. Munang mga anggulo karon nga ginalantaw sang kapulisan nga sa diin na tumod ining duha nga amo ang may ara sang potensyal nga magpapatay sa iya ukon sila man mismo gidya nga amo sa pagpatay sining sa kay Gutera dira sa Calatrava tinalikdan nga Sabado sang gabi. Ay conversation naman sa kwan dapat mga Bulig sa Toboso at ang ginamit na Calatrava. Okay. So sir, sa pinaka-adlaw na sir naglabay, sir, kumusta sir ang initial investigation subong sir? May mga development sir? May ara sir that ang natin ang kapusayan ako sa mga ang suspect nito sa tapos niya sa pagkakawag sa mga nakayod at kita siya pa-connect ko sa nila sa mga witness ka na ang porsyon sa palayag ni Injape angot sini witness ang kulang kag din connect ba nila ato mga pamahog sa kabuhi ni Kwan ni Injape o ko ni Gutera antes ini siya nga ginlutha nga ti nagpanugid pa man sa iya sini nga hepe kag nagpanugid man sa iya sini nga pamilya Aksyon Rex. So punan try karon sa hapon samtang didto ya sa may area sa Binalbagan ang isa ka 42 anyos linamo sang kaingod ya inyo
may linalisay sila. Wife panabalaan ko na gid ang madalong nga motibo sini, pero naglabot sa punto nga ginlabo niya patay gid kini. Sa may area naman sang si isang hinubaan, isa ka sa 69 anyos ginlabo sang 76 anyos, bangod gid ang mga nagpangakit gin utod ang ni ako'y nga talisay. Ang binuno ni patay man ni Aksyon Rex, ginusay pa ni sila sa barangay pero wala gid nadala asa naglabot sa binunanay or pagbuno. So subong adlaw balita ta duwagid ni ang nagkalamatay sa labo kag buno. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Life Extension Vitamin D3 naga-supplemento sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For best Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, paghalog sa mga border control, isa sa mga faktor nga ginalantaw sang CDEO kung nga mahapos ang pagsulod sang druga sa syudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright. Over. How are you? Rex Canto. Ayun, di purma. Hindi amo. Alright ha? Over. Ha? And under. Equals coming. Ayun, di purma. Basta sa under, dragid ko ha. Oh, okay. Iti ang dalawang sila sa under. Coming na. Coming na. Ayun, di purma. Kay Kati Ver, may lang ang pagpamati. Kati. Arasa. Oh, kay Robert Roma ho. Araman si Robert Roma. Okay, tagina. Si Ma'am Marilyn Abarte, watching sa Nato Suligin Elementary School ho. Subong sini. Nato, Lakastiliana na. Lakastiliana ni. Ay, okay. Good. So, kikid kami Aksyon Radio kay bisan ga home visitation, gadala kami radyo. Sadyagid kamo. Salamat gid. Salamat gid Ma'am Abarte. Ga home visitation sila po, gadala sila radyo. Oo. Ay, kanami, no? Kagid kung may dala manok na. Home visitation mo. Home visitation, bringing chicken to the house and buy katumbal and Ayun, di purma. papayas, no? Ang gwas na tinula. Amo na tirada, Aksyon Rex. Amo na tirada. Sir Joseph. May lang ang pagpamati Sir Joseph ha. Kabay pang kay Sir Juan Bagidbla. Manuel ko. Oh yes, ato nina, no? Ato nina Ato nina sila tanan, no? Si Parinuno agisando ya sa manuling kawayan nga kahapon to nag-message man sa sakon. Ano ko no? Kapangagan na siya, pa? Party man tuno sa birthday mo sa birthday? Oo. Tapos na to pre Tapos na to pre no? Pero kung may palagas ka, okay man lang. Ayun, di purma. Sino man abi makapabilipad siya, no? Yawat naman pa rin, no? Alaban. Pero kung makadto ba si mo nga kwanta paliligyan, prepara kalanda. Sa may handumanan? Handumanan, kung masilingan, hindi ko pala kakuhay ko sa boundary naman sa handumanan, masilingan. Gani? Ito, dako ng iya. Kung mo ang iya nga negosyo ni Parinono, da? Daw, mayo ang tirada, igisubong, no? Mayo ang tirada. Kwanta pre, waslik pa sana.
Ang butong sa no, sa makapabakulod kang manghagad coffee, ah? Gani man, may time na pa rin no. Basta din kami sa Code Aksyon Rex, Gani, ah. Magogi kami dila sa imong ginahamtanga, no? Kay Kapchad galigag kay Mrs. ya dira o may lang nga pag-monitor. Ay, kapamati si Kapchad. Kag si Kagawad Jofred. Jofred si Mrs. ni Kapchad, no? Muni-muni sila siningod to. Ati good, may ugto dira sa inyo, no? Kag mainit nga panahon ba, grabe. Grabing kainiton sa Tagiti sa Aksyon Rex ang init, kapyar ka. Gani. Kung magwa ka sa imuda nga ginahamtangan, Bago lang gani naglaw-law ko daw. Grabe nga kainit turns, no? Aragidang ko ang usbong sa init, no? So, kurisma na git, no? Kurisma na ko ng bulsata, may unod, bagi na problema. Layo eh. Ayo di purma. Amo na daw Lawig naman ato nga talaklaro, no? Oo, gani, no? So, kalawig naman sang bulan, sang Marso. Ako sa bagay, kinahunos lang ang nadlaw, laban iti, boss. Pizza 5 na gani, boss. Biyernes naman, no? Gani man, lukadasig sa mga inadlaw. No, sila, amugin na. Importante nga may nagatubod, no? Ayo di purma. Kag may hula haplusan, tabla kong daway na kidlaw, no? Day Marnie, dagalad man na Spain, day Marnie. Nakakuha na to. Lain naman nga package siya. Laban eh. Di ba, kaway ka pa ito kakuha? Wi-Fi eh. Ate, sige, dungan-dungan lang ta. Uy. Hindi ko lang kumaubos bla to. Ayo di purma. Kasi limuto ba, nakita ni sinisang haplasan, may dili pa sa mga project laban eh, Daymarns. Oo. Alert lang da, Daymarns. Alert lang Marns, Utek lang kami ni Parerex. Utek lang, Yes, sir. Sir. May ari, sir. Pwede na, sir, no? Pag lang napasunod. Pasunod lang. Budlay ko magdulungan, no? Basta budlay i-release pa. Para kung mag-isa-isa lang, ito kapos lang Aksyon Rex. Laban. Tinano na yung paghalog sa border control na yun. Isa sa mga faktor karong ganatan, ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang tagapamuno sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP. Kay kung imo Rex madumduman sang ECQ kag GCQ, tanan nga mga border control sa Bacolod kag outside the Bacolod, daw nangin agresibo to kag mismo ni ang naga-transport sang droga sa to, may gamay nga fear o kung kahadlo kay ti base bala ma-monitor sila o if not madakpan sila sa hindi na mataktan nga mga border control sang sadto sang kasagsagan gid sang enhanced community quarantine o kon ECQ kag GCQ o kon general community quarantine action Rex. Pero ining MGCQ daw nakaatag iniligwa sa mga drug pusher nga makaposlit bisan papaano sa ila siling nga mga stocks ang droga. That's why nga tikon na imo maobserbaran Aksyon Rex, why man untat ang drug operation diri sa mga syudad sa Bacolod. Kag according sa kay Pindon, ang mga drugs outside Bacolod garagasuro diri daw hindi gid girayon ma-monitor sa atong kapulisan because sa sining paghalog sang mga border control aton outside Bacolod kag mismo man diri sa Bacolod kay ang atong border control daw south central kag northern part lang sang syudad sang Bacolod. Pamatian ta ang palayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, tagapamuno sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP sa interview sa Aksyon Radio. So, ang security measures natin sa una, compared sa Bong, do hindi na siya do balak strict sa mga borders natin. That's why ang pag-check, pagsulod sa mga illegal na droga dito sa Bacolod, hindi na ma-check thoroughly kay siyempre unlike sang MCQ kita, grabe gid sa stricto. At that time, grabe ang paghihina ng baligyanay ng droga dito sa Bacolod. Sa Subong, dokadasig na lang, kagkahapos na lang ang pag-travel sa mga illegal na droga dito sa Bacolod. So, sa assessment ko, tungod sa muna nga situation, wala na hold sa borders pa lang. Pero ari man kami kag kaupod naton ang pulo istasyon sa Bacolod City nga adlaw-adlaw ga monitor. Kag almost every week kanda kami sang anti-illegal drugs campaign through operations and police community relations sa ating community. Even though nagkanda kami checkpoints lang kita, pero kabalo ka sinerek kung illegal ang inyong ginawa, datig kag kabalo kag ginunita ang alternative paano makasulod ang mga illegal. So, bisa na naman ka stricto, naman ka ubra sa among obligasyon dito sa Bacolod City. May ara gid sila nga sigayonan yung makapalusot sa mga silagpo nga mga kantidad sa mga legal na droga diri.
Aksyon si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari na ang pinakabago, no? Kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamong ang tanay nga mga balita out of town mga kaaksyon. Sining bahin naka-standby si Aksyon Roger Gotib, no? Katuan tanay si Aksyon Roger Gotib, daligid lang ha. Ini may kang tanan sa City Social Welfare and Development Office sa among syudad mga kaaksyon. Kay sirado actually sa gyapon bangod isa nila ka empleyado nga may close contact sa COVID-19 positive. Porti, no? Di panghanda lang niya para sigurado mga kaaksyon. Yaring kautan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, parahin nga suspendido sa corona serbisyo nga ginahatag sa City Social Welfare and Development Office upon CSWDO diri sa may syudad sa Cadiz. Bangod man nga temporaryo sila nga nag-close tungod sa isa ka empleyado sa kamong nga talatapan nga close contact ang bag-o nag-positive sa COVID-19 nga isa ka nagabusong nga 35 anyos ka taga-barangay Sinampaan. Sunod sa payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Officer sa Siyudad sa Cadiz, temporaryo nila gagin close anay ang among nga talatapan para sa disinfection. In fact, close anay namon kay ang isa ka empleyado sa sa CSWD, close contact at dala sa balayhaw. So para statement ginadvise na namon sila nga manira na lang anay for disinfection, lason sa ang swab test ang empleyado kay kagapon ning swab sila yung tigdamo. So, pahimo karon nga adlaw Action Break may balanwan ang resulta sa sining swab test nga gipatigayon kag sigahom nga ini maging negative agod nga hindi na madala sa pa sa pag swab test ang tanan nga mga empleyado sa mga talatapan sa karon ang siyudad sa Cadiz mayara sa nga duha tanan ka mga aktibo nga mga kaso ako tani isa na lamang ini ang kahapon lang ini nadugangan sa isa pagid nga positive. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib na report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pamati kay Niel Brian Baloes. Happy birthday kay Tito Nia Fredo Baloes dira sa Suwangan, Barangay Payao, Binalbagan. Ga-monitor sila from Agisan, Himamaylan. Niel Brian Baloes. Kay Jeffy Grofi Hawod. May lang pamati ang inyo punchline tiway gidada. Gani Jeffy, no? Salamat gid Jeffy. Kay Kati Bear, gatamyaw lang sa kay Mary Chris Bereya.
Arquillo kag si Ma'am Nora Dino Seridon sang barangay Araal kag kay Tatay Ben Binido Lidesma sang Proc Orchids barangay Binubuhan, Bago City. Halin sa kay Cathy Bear. Ayos, siling ni Marilyn Abarte. Congrats Aksyon for winning Super Gidya. Salot sa inyo. Thank you so much, Gid, no? Thank you, Gid. Ayos, sige. Katuan tanay sa Aksyon na Percival Villamor. Balita naman sa syudad sang La Carlota. Ini may kang tanan sa persona nga nadakpan sa bypass operation sang La Carlota City PNP ginpasakan na sang kaso. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Percival Villamor Pers. Yes, Aksyon Rex, formal na nga ginpasaka sang aton nga kapulisan sang siyudad sang La Carlota. Ang nadakpan sang aton nga kapulisan pinaagi sa bypass operation dito sa may barangay 2 Poblasyon La Carlota City sa tong nagligad nga mga inadlaw Aksyon Rex. Ang operation sa bypass operation sini ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe upod ang alert team kag ang persona nga ginabaklan sang atong Pursyo Bayer gikilala sa kay John Paul Serio Ibaria. 19 anyos kag ini siya pumuluyo sa barangay 2 Poblasyon La Carlota City. Kag ini siya na kuhaan sang apat ka heat cell transparent suspected siya bu Aksyon Rex. Kag ini siya karon na pasaka na ang kaso batok sining suspect nga ginabaybas sang aton kapulisan nga gipasaka sang aton Police City Prosecutor's Office Aksyon Rex, no? Kag ini siya karon nagapangatubang sang violation sang Section 5 kag 11 sang Article 2 sang Republic Act 9165. Karon ini siya ara pa karon sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag nagaulat sang commitment order na itanaog sang korte agud nga igaliton dito sa may BGNP La Carlota. Amo ini ang mga balita nga nakuha daton sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa balita, Banat, Bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa way pa makatsibog da sang planyagahon, pagtsibog na kay hapon doon, no? Sige, salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigopod. Kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid, nagagda na kita sa masunod nga programa. Ang This Is My Life sa ngalan ni Aksyon masugaton si Aksyonan Defensor sa gyapon ang inyo sining mangin kaopod. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!